Sa Good Vibes, gamit ang bleach kag black t-shirt, Cadiznon artist naghimo sang portrait sa napatay nga basketballista sang Ateneo. Hindi niya man personal nga kilalang kung tani mangin katapos ang Ateneo Blue Eagles nga si Rene Baterbonia, pero natandog siya sang istorya sang basketball player nga isa ka rising star, gani nakapamensar ang charcoal artist sang Cadiz City nga si Rogelio Agupasa sang barangay Tiglawigan, Cadiz City sang pinasahi nga pamaagi sa pagdumdom sa iya. Hindi lapis, hindi charcoal, kag hindi man pinta ang gingamit ni Rogelio. Gamit ang Zonrox nga bleach kag black t-shirt, ginamat-amat niya pinta ang imahe sa napatay nga basketball player bilang iya pamaagi sa pagdumdum sa iya. Nag-trending ini online kag madamo sang luyag magbakal sang iya nga artwork. Pero gintago ini ni Rogelio, hindi niya iniluyag ibaligya. Pero bukas siya sa mga luyag magpa-commission sa iya sang amusing klase nga artwork. Humalin pa sang elementary hilig na ni Rogelio ang art kag inina ang ginahimo niya sa sulod sang 3 kadekada. Ini ang pamaagi ni Rogelio sa pag-immortalize sa ginbilin nga legasiya ni Baterbonia. Nga bisan sino kag bisan diin kapahalin, pwede ka mangin successful sa pilian mo nga patag basta may determinasyon. Ugaling sa kaso ni Baterbonia, temprano pagkatama ang iya nga pagtaliwan. Pero nagserve siya nga inspirasyon sa mga kabataan.